komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyong alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw, Huwebes. Pizza 9 na, bulan sang Hulyo, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Bila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, percentage of enrollment sa pampubliko nga eskwelahan sa Negros Occidental naglabot na sa 75%. Mayor Bing, wala sang selebrasyon sa iya kaadlawan buwas nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbulgar sang Department of Education nga masobra 200,000 ka estudyante halin sa pribado nga bulutuan kag state universities and colleges ang nagsaylo sa pampubliko nga eskwelahan para sa pagbukas sang klase. Sa isa ka online press conference ginpahayag ni DepEd Undersecretary Jesus Mateo nga 200,539 ka estudyante ang nagsaylo sa pampubliko nga eskwelahan. Samong kadamuon, 148,852 ang elementarya, 69,851 ang junior high school, kag 26,138 senior high school, kalakip na ang 5,698 nga non-graded learners with disabilities. Ginpakita man sa enrollment nga datos sang DepEd tubtob Hulyo 8 nga ang total number sang enrollee para sa pagbukas ng klase nagdangat sa 18,871,245 nationwide halin sa kinder pakadto sa grade 12 lakip na ang alternative learning system called non-graded learners with disabilities. Ini nga datos ang iya sang DepEd para sa akon natural ini. Kung praktikal ikaw nga ginikanan, di isaylo mo gini ang bata mo sa mga eskwelahan, universidad kag kolehiyo nga iya sa estado kay wala ya bayad mo. Pinsarab lang pamigado subong. Ang pila ka mga ginikanan nawad ang trabaho. Ang pila ka mga negosyo na diskarel kag iban pagid bangod sang pandemic nga COVID-19. Kung ikaw praktikal nga ginikanan, sa iluhon mo gina bata mo sa pampuliko kay wala iya bayad. Ipanggid mo sa pribado nga bulutuan nga kada tuig gasaka ang bayad. Wala kita gasilin nga malain ang pribado nga bulutuan. Ang tanan nga pang-edukasyon maayo ina ugaling sa nasilin ko na kung sa iluhon sa ginikanan sa pampubliko, universidad kag kolehiyo man ila kabataan, praktikal ina nga tikang sa ginikanan. Bangod sa kapigaduhon, bangod sa pandemic kag iban pa nga mga rason, amoy nakabangdanan nga nagsalaylo ang kabataan. Sa state university kag colleges, wala bayad. Sa pampubliko nga bulutuan, wala bayad. Di kung ikaw ginikanan, ginakapos ka sa income nga may pareho man nga edukasyon, madamo man sa mga naggraduar sa mga pampubliko nga bulutuan nga ara subong sa mataas nga palangakuan, ara man sa gobyerno, kag iban pa. Depende ina sa kabataan. Bisan ibutang mo kabataan sa pribado nga bulutuan kung wala yagan na mag-eskwela ka nag-entra sa bisyo, wala man agyapon sa mayong palaabuton.
depende na sa pagtudlo, disiplina kag pagtutom sang mga estudyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Panugyan sa aton mga plantador gamay kag dalagko, ang dugang nga paagi nga magtinad ang inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguro libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete fertilizer sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang. Kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na morning na bilog nga dakbanwas na Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang syudad sang Bacolod sining kagahon? 53 minutos na natapos ang korpyo. Kamusta ang aton mga kapulisan, ang ila sini mga obligasyon? Kamusta naman ang mga merkado? Kamusta nagapangumpra karon nga kaagahon? Idulong sang amon patrol ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Kag kung may mga pulo panahon, pipila ka mga nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Subong kaagahon ang patrol nagalambiyong sa siyudad sa Bacolod. Pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa sininga tinayon Action Fred. Masyado pa katawhay no ang mga dalanon. Although may mga salakyan di pasahe na tricycles and even mga taxis ang nagabiyahe na sa sininga aga after na lift after sininga pagsugod naman kalas 4 wala na curfew at isubong yang ibang reaction Fred sa kainman sa mga salakyan di pasahe going downtown area. Ang patrol wala lang madugay naglabay man sa dalan sang pagkanto station for Balaction na Fred at isubong nga kagahon di may mga curfew violator sa gihapon sa sining nga kagahon
dati dugay-dugay i-release man ni siya mag-uro adlaw ti magadepende kung ang hepe sang kapulisan magambal yang paagi ni ane sa community service ti amuni ang pagkahimuon nila, especially ang kalabanan di Reaction Pred ang iyasang police station number 2 ang ginahimo na nila antes na nila i-release ang pila ka mga curfew violators ginapatinlo sa palibot sang nila sa nga police station. And ti subong ang patrol action plan no naglabay man pakadto diri sa area sa Burgos labay kita sa area sang Hilado one way man na direction plan Burgos Hilado sa sining tinionte ang mga kapulisan on post gyapon sa ila sining posisyon diri sa area sang gisang-an mismo sang Burgos Hilado sa siling tinionti katindugman ang duha ka pulis nagalantaw sa sitwasyon sa palibot pila ka mga saki pangilid action Pred no sang merkado ang sarado pa magluwas lang naugta lantaw-unta ang presyo subong sang bugas sa may Sweetheart store no Heart Rice Store Sweetheart Rice Store ang konsubong action Pred bugas kitanta subong ang pinakanubo I think 40 ang taas subong bugas nga mataas nga presyo is 52 per kilo. May ari man diri action Pred no nga mga special rice kaangay sining mga organic rice pula may brown may ituman nga bugas no kadto kita sa Sweetheart Store musta hunta sir kamusta subong ang pinakanubo ta nga presyo pila subong sir, good morning. Ang nabuhat nga presyo sa buong 40. Kondisyon na sir, no? Well-milled rice. Well-milled rice eh. Oo, galing man gyapon. Pero ang pinakamahal ta subong? Ang mahal ta, 52. 52. Ano ni siya nga variety? Na local rice ta, pero duway kalan kung ano. Dumanggas halin. Dumanggas halin, no? May nami man di reaction Pred, may brown rice. Ang brown rice ta, 50 pesos. Organic ni siya sir, mga... Ang brown rice na organic, ang pula, ang black. Ang black rice. Ang brown ni medyo mahamot-hamot ni. Brown. Oh. Ang kanya pula. Ang pula local siya, okay. Local ni siya. Oo. Urang nito na local ah. Ang black rice ta din nga halin nga supply sir. Alin na sa bago. Alin sa bago. Tismiara sir no sa bago. Ara. May gikan di local gidya. Local gidya. Dili na sa ato yan. Diri na galing. Ang pula, brown, kag black. Dili na sa bago. Diri na sa bago. So maayo ang action. By the way, kamusta baligaan na ita sa sining MJCQ na sir? Ang atong baligyan ay mundo napiktahan gid. Minute kayo ang baklanay. Maninit ang baklanay. Action Pred medyo maninit ang baklanay no diri sa may Sweetheart Rice Store pero bukas na diri. Sir, thank you gid sir no. Amo ni Action na Pred ang pila ka mga sitwasyon diri sa area sang bago rather sang Bacolod particular sa may North Public Market o kon Burgos Public Market pila ka mga kauturan nato nagapanglakaton pasulod man sa merkado sa sining Tinion. So muning sitwasyon sa buong kagahon sa patrol ang iling ang sitwasyon sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C nagapapaskog nagapabakod sang aton immune system. Rectas Patrol with aksyon na nanikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Importante ini. Kinala may balanta adlaw-adlaw ang ato ginabatyag para sigurado nga wala kita gintapikan sa anuman nga kagaw labi na gid ang COVID-19. Nagabukas sila alas 9 sang aga tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Kadto kamo dira pakonsulta kamo libre sa Life Extension Clinic. Ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal gi kamo sang ila produkto. Ining produkto sa iban nga pungsod na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Amo ini siya ang number 1 pangdipinsa sa anuman nga kagaw kag balatian nga nagalibot subong sa aton pungsod
para proteksyonan ang atong lawas gamit kita Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Nag-alang-alang subong ang sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Kung buksan mo ang aton mga negosyo, mauli-ulian ang ekonomiya. Samtang, delikado naman kung maghagad ginawa-guwa ang pumuluyo, base bala kung magsaka naman ang kaso sa COVID-19. Dako ini nga problema, nabutang kita sa tunga-tunga. Kung si Presidente Rodrigo Duterte pa, kinahanglan magalong ang gobyerno, agod hindi maapektuhan ang ekonomiya kag pangabuhian sa publiko. Sa amo man nga rason, dapat man nga maghalong kag hindi pagpatamaan ang pagginawa-guwa sa pumuluyo basi sumaka ang kaso sa COVID-19. Kabudlay, no? Nabutang tas tunga-tunga. Kung hindi ta pagbuksan ang negosyante, ang ekonomiya makulapso. Kung buksan ta naman ang tanan nga mga negosyo, kag pabayan nga magwa pasulod ang tao, base kung sumaka naman ang kaso sa COVID-19, kag magbalik naman kita sa uno. Kadelikado sa panahon subong, nabutang pimikitas tunga-tunga, nga kinanglan tunan gid sang gobyerno ang ginatawag win-win solution. Kinahanglan nga magbukas ang negosyo para maulian ang ekonomiya, kag ikaduha, halong man base kon magdagsa ang COVID-19. Kabudlay sang sitwasyon, nabutang kita sa tunga-tunga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami. Dugang nga mga isyu, dugang nga mga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Standard Time, las 5:13 na, kapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee, oy non-acidic, ini nga kape ha, hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok. Sa aton mga utod, mga pritik bugat, aber, diri kamo sa Dr. Alfred's Green Coffee, kay may metabolism booster ini, nga nagabulig patunaw sa inyo ginakaon. Sa mga ginikanan ng inyo sini nga mga estudyante, pwede pa imnon sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga bangod nagabri ang ilang memorya, nagapagsik ang bata, daw lagi natuyo, daw lagi nakapoy. Amuning sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Maayo man ini, sa hindi makaitsar bla, tagtatlo kadlaw, abyan hilo na ina sa aton tinae. Inom lang Dr. Alfred's Green Coffee kay ini siya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store,
Chairs and Orway sa second floor sang Lopez Araneta kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Nagaproblema lang mga mangunguma sa manubo nga patubas, may solusyon. Unique complete fertilizer ang gamiton. Pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa labgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 ka sako sang unique complete kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sa dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete fertilizer kag 1 ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta ya maayong patubas. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Panginbulahan sa aton kapulisan, amat-amat na ginasikop ang Ipogon Group. Ini mga grupo sa mga kriminal kagkawatan nga nagapanakasaka sa mga subdivision. Ang malain kay ini sila ang ila armas, sophisticado nga mga armas mo. Amak mo mga armalite sila nga armas. May 45 kalibre nga pistula. Pati 9mm armas sa kapulisan, ara sa ila. Porte, ang ila siniguro nga makawatan, ginabakal armas. Amo ng kapital mo. Kung tamaran ka, kadlagko sang lawas, armas lang, nagpaisog-isog ang kapital mo, makamani ka na. Sa kinabudlayan sang iban, nga ila ginabantayan, hindi sila mag-ubra mo. Manakasaka lang sila ya. Ang income sa ila pariho, nga kinabudlayan, amo yung kawato nila. Ambot, tingala ko nga ang daw wala man yan, no? Nagalain ang sulok-sulok sining mga kawatan. Napakaon mo sa kabataan mo, kinawatan, daw hindi amo, no? Porteho, daw hindi ko kaintindi kung nga ang may mga tao nga tagsubong sini. Hindi magubra, mangawat lang. Amo na bla, ang iba naton nga mga auto, labi nagining nga pakalimos, amo na, ang nagapakalimos nga daw medyo kinahanglanon na ginman, nga magpakilimos, bulag kag iban, okay na ya. Ibang kadlag ko lawaso, mapakilimos lang, hindi magubra, ti ariya, mangayo ka lang mong hapos. Kapitalan mo lang, iban na, may labata, bulubit-bit, bata, kag magpakalimos, ti mula na ihapos ka trabaho, tamaran bla, amo ning purti ka tamaran nga mga tao. Amo na sila sa mga kawatan, mga hold up, wala ubra mo. Latob lang mga pickpocket na sa mga downtown kag mga mall. Porteya, ang ilang trabaho, panguot bulsa. Wala magkalahuya, no? Hamak mo kadlagko lawas. May mga pamilya. Ang ipakaon nyo sa kabataan nyo, kinawatan. Por Diyos, por Sinto. Congrats kita sa aton kapulisan, gamat-amat sikop subong ang mga grupo sang mga kawatan. Himuon tayo ni sila nga ipakit-kiton rihas para nga daw hindi man makabatyag kulba bla ang aton mga utod nga ra sa mga subdivision. Hindi ka katulog mayo kay gapaabot-abot ka base bla nga Boss Damlag, ikaw isa sa mga mabiktima sining mga kawatan. Bangod sa kadasig man, kang kapisan sa aton kapulisan, di daw amat-amat na nasikop ini ang ila grupo. Kabay pa magkalaurot kag ipang sulod tanan sa bilangguan. Pakit kiton riyas kag hindi pagpagwaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Shane Her Plus Capsule. Mga ka
kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Sa aton mga utod, may panugyan kita, ari, pamati ka mumayo. Sa mga kauturan naton nga problema bala. Nga may nagatubo nga bukol sa kalawasan, daw hindi sila mahimos. Kinanglan gid man dapat magalong kay basi mangin malignan tina. Di sa una ginapaoperahan ina. Ang nagatubo nga goiter bukol sa baga, tumor, ang operasyon okay man, wala gid problema. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian. Subong ya, may ara na, pangpatunaw siyang bukol nga nagatubo sa lawas nyo, ang Santon Plus Herbal Capsule. Amo ni gamitan ninyo, wala gidyagi, wala pilas, wala pinalian, pakupuso niya lang ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. So, kung may bukol, goiter ka bukol sa baga, tumor tunawa dayon. Pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid.
kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amuning pabakod sa lawas niya sa immune system nga hindi kadali-dali tapikan, trangkaso, ubo, alergi, hilanat, palanakit sa kalawasan, kag iban pa nga balatian. Kampyon ini nga kombinasyon ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Wala ni kabulag gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Dire kita, mga balita na ton sa City Hall. Uy, si Mayor Bing kuno, wala sang selebrasyon sa yakadlawan, buwas nga adlaw. Balita City Hall. Kita listen upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, ginpahayag ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga wala sang celebration sa pagdumdum sa siniyang kadlawan buwas nga adlaw Biyernes. Ginpahayag sang alkalde nga tinalikdan nga mga tinuig masami o kontradisyon, Action, Fred, nga nagapatigayon ini sang kahiwatan siya kadlawan upod ang iya mga pamilya, himata, supporters, kag mga barangay officials. Pero karon nga COVID-19 pandemic sa unang ation, wala sang okasyon sa kadlawan sang alkalde kundi mayara lamang sang pribado nga birthday observance. Ginakalipay naman ni Leonardia nga nagdungan siya kadlawan ng pag-operar sang level 3 nga biosafety molecular laboratory sang Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital nga buwas nga adlaw man, Action, Fred, mag-aumpisa magbaton sang swab samples. Ginklaro ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang CLMMRH, ang PETSA sa pag-operar sang biolab ang natabuan lamang nga nagtuba sa kaadlawan man sang alkalde. So may I say that in advance to my friends and relatives that there will be no birthday celebration. It is only a birthday observance. Nabatean si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Highly recommended ang Santon Plus Gold, mga kaaksyon. Ang Santon Plus Gold ang 100% natural gikan sa mangosteen, margoso, garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Ang Santon Plus Gold ang epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Ang Santon Plus Gold ang safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre mag-switch na sa healthy nga kape. Ining Life Extension Coffee Mix nga mayara sang reishi mushroom extract, mangosteen fruit extract kag vitamin D3. Ang vitamin D3 makabulig pabakod sa aton nga immune system, batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbuti
pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Stand by. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Dire kita, balita sa Kapitulyo, percentage ang enrollment sa pampubliko ng eskwelahan sa Negros Occidental, naglabot ko no, 75%. Balita Kapitulyo. Detalye sini ukol kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Provincial Board meeting sa Social Hall sa Kapitulo Provincial kahapon. Agad to hibalaon kon nano na ang labing ulihing senaryo kon enrollment sa pampubliko nga balutuan sa Negros Occidental ang paghahambalan. Sa datos nga ginpresentar ni Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaloca as of July 6, 2020, 12 noon,
ang mga nagpa-enroll sa kabugusan nga probinsya nagdangat na sa 75%. 74% sa mga ini ang halin sa kinder tubtob grade 6, 72% naman sa grade 7 tubtob grade 10, 90% sa grade 11 kag 96% sa grade 12. Suro kaya sa Baloka, wala sila sang gintalana nga deadline sa enrollment bangod pwede gihapon nga pagabatunon ang mga luyag magpa-enroll bisan pa bulan sang Setyembre o kon bulan sang Oktobre. Ang ginaproblema lamang subong suro kay sa Baloka ang sabayan sang kinder bangod nagalabot pa lamang ini sa 54%. Yari si Ma'am sa Baloka. As of July 6, we have a total of 75% nga gusto nga magbalik sa aton nga pag-eskwela. Nabaluan nga mag-umpisa ang klase sa Agosto 24. Ang kaaksyon nyo, gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entre pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Philippine Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig ini sa tinlo, nagabalanse sang sistema, nagapabakod sa aton lawas. Kaya ang 7 kasangkap, gintingob sa isa ka kapsula. Ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Ginsulod sa isa ka kapsula, resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, dugangan niya. Kung kulang ka sang calcium, potassium, magnesium, zinc, dugangan niya. Amo na nga ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ini sa halos tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Action Fred, 129 tanan, no? Ang mga violators, ang City Ordinance 35 kaga number 30. Dawlagan nubuhaw? Sobra permission? Oo. Way gidya gyapon ganubo Action Fred, ara gyapon sa sumasobra sa kagatos. Actually, Action Fred, ang pinaka-highest pointer sa na may nagkaladakpan sa curfew, ang police station number 1 along downtown area, kagiban nga mga barangay along sa ilasining area of responsibility, nagdangan sa 41 ka mga violators. Curfew violators lang itanan. Nagpangadwa Action Fred, ang police station number 6, ay about 40 ang nagkaladakpan. Actually, sa lalamo ni sila Action Fred. Anong lugar na? Ang police station number 6, nagkaladakpan sa area sang Takuling, may barangay 40. Araman dari Action Fred, nagkaladakpan man along barangay 28, no? Sa idalom sa Gyapon, sa police station number 6. Sa lalamon ni sa Action Fred ng mga violators, ang iban wala nag-observe sang social distancing, ang iban wala man nga suksok sa face mask, kag ang kadabaan nagkaladakpan sa curfew. Amali ang mga duha ka mga highest pointer Action Fred, pero iban nga mga police stations ang pipilagid lamang, pero at least 2 digits ang nagkaladakpan sini. Sa lugang paginaton nga mga balita sa station number 2, arestado ining duha ka mga person naging aligar drug pusher kag drug user sa bypass operation. Alas 12:30 antak na sinila mga kaagahon sa Purok Lampirong, Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Ining mga suspek amo kanday Jomar Segovia, 20 anyos, kag si Jason Poneles, 20 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Nawasuro diri kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa police station number 2. Actually, isuno sa iyang si Segovia ang subject sa inasining nga bypass operation. Matapos man nga nagbaligya, nagtransaksyon abis ang ginasuspetsuhan siya po sa isa ka police operatives. Sang ginusisa, kay kung nadakpan, ginusisa man Action Fred ining suspect na recover pagit sa iya. Ining 7 tanan ka plastic sachet isang ginasuspetsuhan na siya po. Nga more or less mga 15 grams ang kabugaton. Kag ini may market value ng 105,000 pesos, 105,000 ka pesos. Now, nakuha diri kay Poneles ang ning isa sa user Action Fred, nakuha kay Poneles ang isa man ka elongated plastic sachet sang suspected siya kag drug paraphernalia. Karon ining duha ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 2. Kag nagapangatubang sang kaso violation sang Section 5, Section 11 kag 12 sang RA 9165. In short naman ni ang pagbaligya, paghupot kag sang illegal nga droga, nalikap na diri ang drug paraphernalia. Balita sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, santones, kag stevia, magbulig agud matap na ang colon cancer. Ginatiluan pa ang tiyan, agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa.
Rekta sa patrol, with aksyon na Nikiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,